Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, May sa Action Night Patrol makasunod sa tiligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol!
Salamat, mayong gabi. Kamusta naman? Maparangka naman tagparabati. Region-wide, makapalagad kita sa nabilin isa ka oras. 19 minutos karon nga adlaw. Huwebes. Petsa 17. Sa Webes naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa ginandan libat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blotter entry aton sining kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Of course, ang ato sining mata kag dulonggan oras sa kagabiyo ng ato sining nga patrol to Crosswind Patrol kay na pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod aton naman liwat nga bantayan kag aton naman liwat himulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa Huwebes nga edisyon anano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mga responder back to back sa aton nga piloto was ko namay Aria lang kon mais importante way lang Malaysia Action Papang Nixon Tahom. News Center sa Action Radio Bacolod sa pagbantay man sa mga update balita sa nasyonal kag balita sa international. Pang Huwebes edisyon, buylog nato na porsa, Action Dale Salazar. Opda magita sa atong sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Buylog nato na porsa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert, Action J.M. Baikin. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, ang porsa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay sa kinandan ang inyo siri alagad anchorman sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Updi ninyo ako sa nabilin isa ka oras 17 minutos nga pagpangalagan inyo pala tuntunan. Sa mga maninay kag sa mga maninoy, preparar. Sa mga ihada kag mga ihado, preparar para ganar. Liwat naman nga pat ini ang numero sa kalendaryo. Pila na lang gani? 99 dias na lang ang nabilin. Pasko na. May nabilin pa kita nga bali 106 dias. Goodbye 2020. Welcome 2021. Wish sang kalabanan halos sang tanan pumuluyo sa bilog nga kalibutan kabay pa maga-goodbye na sa atong si COVID-19. Gusto na ina, tama na, sobra na. Pag-aiman tsansa, ara man si Lord. Kabay pa, may solusyon na ang problema sa bilog nga kalibutan, ginatubang ka pandemic. Ang aton lamang ginapangayo sa tion sang Paskwa sa pandemic nga aton ginatubang mag-isa, mag-insindihanay, maghigugmaanay, kag magpalanggaanay. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon!
Aksyon Radio Philippines Standard Time, last 9:46 na. May nabili pa kita nga bali 14 minutos. Antes kita magaungot sa tak ng alas 10, antes magabot man ang curfew sa siyudad sang Bacolod. Ang Talisay, temprano pang ila curfew, alas 8 hasta alas 4 sang kagahon. Nagdesisyon ang city government sang Talisay nga mapaidalo man sa curfew ang bilog nga Talisay City. Starting today, 8 o'clock, temprano pa ang ila nga curfew hasta alas 4 sang kagahon. Na mutikan siguro kag namululungan sang alkalde sang Talisay ang wala untat kapag saka sang ila kaso sa COVID-19 plus ng Talisay daw may pinakadamo nga patay sa bilog nga Negros. Mayo man ang Talisay noon makapulo pa hamo yung sa ila sinitag sa kapuluyan. Kung si Fernando Fernandez pa na good evening Idol Eric, nakamati gid ko subong sa imo programa diri sa Talisay. Scorpio namon 8 to 4. Gani man, hindi ka na maglagaw Mr. Fernandez ha. Dara ka na niya sa balay mo. Mati ka na lang Action Radio. May kwaon ka pa nga balita. Una ka bahin sa aton sining pagpangalagad sa kinandan ginadulong sa inyo sa kalwan sa Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon. Aksyon radyo. Aksyon radyo. Aksyon Radio. ang ini mga porsyon sa ato sa
nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Kagi ni mga bayan sa atos sining pagpangalagat unang nga porsyon sa Action Night Patrol program ginadulot capsule sarang maninyo ini Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo! Action Radio Philippine Standard Time alas 9:54 na. 6 palitos pa nabilin antes kita mag-augod sa tak ng alas 10 ang bagyo nga si Leon Tiguana sa Philippine Area of Responsibility ato na sa subong sa pungsod, Vietnam. Pero hindi garantiya kung mawala na si Bagyo Leon, sabi nyo hindi pa magulan, maulan pagyapon. In other words, maulanon gyapon ang pila ka bahin sa aton pungsod, ilabi na ang Western Visayas, tungod sang hangin habagat. Basta gani nga baskog ang hangin habagat, amo ni siya ang nagadala sang madamong nga galom nga nagatunaan sang maulanon nga panahon. Mahal ka na kayo subong adlaw, hindi kigil baskog ang ulan, no? DM. Nagligad nga mga adlaw, kahapon, baskog ang ulan. Subong, ulan sa pero medyo tulot-talithin na lang. At least, hindi na pa nga buhay sa talaga nito, tani mag-silak man ang adlaw, kaya ang mga linabhan sa iban, wala nang mala, nagbalaho. Wala matapat sa init. Namala ng ulan, ang imo sining linabhan, sa hangin, pero laigi niya kung masilakan adlaw, kaya nagahamot. Pero kung hangin ang magpamala siya, kapyar ka, baho imo sining linabhan. Unless, butangan mo sa mga ulo ingrediente nga nakapahamot na kumang labaka, nan. So muna, medyo extra lang yapon nga paghalo nga. Hindi na tayo magatag kumpiyansa. Ay, kung kisa, kibot ng tagulpi lang bundok ang ulan, dugay-dugay, mauntat naman. So muna nga likawan tagin subong, simpo, ang magkaangkon, trangkaso. Ay hindi kagid makadali-dali palapit sa ospital. Although ngati kung mga emergency cases, kung si
City Administrator Ang pa. Na hindi pwede ka mo kadto sa ospital, kakonsulta. Pero limitado. Mag-ubo ka, magsipon ka, suspitswa nga rin sa doktor niya ba si may COVID ka, niya pa swab test, sana ito ho. Yabi. Amo na nga kabudlay, sumong magkasakit tungod sa COVID-19 mano, masyado ka komplikado nga magkasakit ka. Kaya nga halos nga trangkaso nga imo ba eksperyensyahan ilanat, ubo, sipon, ubo, amo na mga sinyalis kag patimaa sa trangkaso mo. Kaya amo man ini ang patimaan kag indikasyon sa mga sintomas ng COVID. Hindi sa ito ginakulbaan ka magkadto ka sa ospital kay isa bala ka pa sa doktor niya ba si may COVID ka, hindi ka ubo-ubo ka iga-iga ka. Budlay sa mga magbalatian, nabi nyo, mo pa sa mga kapigado, lawig pa ang FECQ sa Bacolod, at tapos 30. Ay, por Diyos, por Santo. Sinanglan niya, katsimpo, kita kagit idiya sa legal na pamagi. Muna nga ti, survival sa buong ang tawo. Kuwera lang yan sa mga ginapabot na 15 tapos ta bulan. Okay lang na yan. Pero nablang mga remedyo general. Jab-jab nga obra. Ay, maluoy ka sila. May mga health protocol kagyapon kasundon nga ginapatuman sang aton sa ni gobyerno. Why ka choice eh. Kung ginasaway ta ka kung pisga ta ka gobyerno, wala ta may mo. Ginatugon nga prevent taban ining paglapta sa virus. Pag hindi makita mismo malatnan eh. Okay lang na yan nga, hindi ka lang mabasakit ba? E bisan tigado ka, bisan lo ka budlay, ikaon 3 ka beses sa kadlaw, kung waay ka lang ginabalatian, at least pumuluyo, kung conforme ka mo, at least nakadiskarte kaya kung paano mo papakaon pamilya mo. Sang magmasakit ka, nga daw ay ka nagigyagihuon, kaya daw halos, ginalokdo mo ang kalibutan. Subong nga tiyempo na may pandemic, subong nga tiyempo nga may virus, si COVID-19, halonggid kita. Importante, disiplinahon ta kagulingon ta. Kaya ang ginatawag nga disiplina sa atong kagulingon, amo man ning atong panagang mo, amo ning serbita nga taming. Dapat aton kagalingon, aton disiplinahon. Hindi na magpawarat pa. Sa mareklamo pa na. Sa magreklamo. Kaya kung ginasaway ka, hindi para sa kalainan, kundi para sa imo kayuhan. Mula na, disiplina, importante, gid. Hindi tayo papasugtan yung kagulingon, tala pagusto. Kung wala man ng COVID-19, pagusto man na tarandadi, di ba? Pagusto man na walda-walda. Ginapabayaan pa sa gobyerno, ta? Talaga tiyari, may pandemic. Ito mo, limitado ka itong sining mga aktibidades nga sa ito ginahimo ta sa mga normal days. Sang wala pa niya pandemic. Wala man ka mo ginapunggan sa pulis. Sa gobyerno, taga mag-inom ka mo sa magaga, silim na, no? Magkaon ka mo daw po sa pamilya nyo. Wala man ka mo ginapunggan sa nag-normal pa ta. Kalipit subong kayo may pandemic, konsiderar taman ang mga bagay na ginabawal sa aton sa gobyerno. Iti, kumamasakit ta, malatnan ta sang virus. Sa parangkana yung istorya, nama sustira ka sa gobyerno, how? Imo magyapon pamilya, imo magyapon kagalingon. Imo na nga, sa mo na nga tsimpo, kabudlay, ganyan magbalatian, sa tutuod lang. Mga ubuan, yung mga sarosipon, mga tutulang kaso, kung pwede pala ganyan madala sa uluhampol kag luluya, gani, himuon mo. Parang hindi ka lang makadto sa ospital. Di ba? May parangkana yung istorya. Given na inayang realidad kakatabo. Ang mga ginatawang kaso, sa mga ginakulbaan yung mga pa-hospital,
Hindi ko madala pala sa huluhampol kasla. Madala pa lang sa hilot-hilot kag bulo masahe, bulo banyos da. Muna nanay ang mga panagang kag ginahimo sa ato makauturan. Sang sa mapa-hospital sila. Kaya kung sa ginapinsan mga mapa-hospital ka, pagalim mo sa balay mo, may ka-COVID. Pagkata hospital, galing mo ka, may COVID. Pagpuli mo, may COVID ka na mo. Kita na mga pamilya, apektado, libla. Muna sa mga tsimpo, disiplina, gid sa itong kagulingon. White a choice, white a may mo. Kung ginapunggan ka sa gobyerno, kung may mga patakaran sila sa health ginatawag, sundon ta lang. Kaya ina, hindi sa aton kalainan, kundi ina, tanan para sa aton kayuhan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 10:02 na. Kada sa oras, diba? I-check na ito sila Patrol 2. Standby sa mga report na gikan sa ato sa correspondent. Standby Aksyon Rogera. Standby Aksyon Percival. Sa inyo sila nga report. Kaya unahon na si Aksyon John Diaz. Niya, why niya punaw niya? Rain or shine niya? Why niya hadlock Scooby? Talagay po, tema ng panagang niya. Napagtapik sa COVID niya kay doble ang panagang niya ni. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! News Report! Yari sa Aksyon John Diaz sa Patrol. John, good evening! Let's sing Merry Christmas Yes. and a Happy Holiday. The season may we never forget the love we had for Jesus. Pero yun talaga na yun. Pero hindi maganda. Diretso on talaga lang na yun. Diretso Let him be the one to guide us as another New Year starts, and may the spirit of Christmas be always in, be always in, be always. Ayun, di purma. Sunod ulit. Yan si... Gakumpas pa pa. Sige pa, isa pa. Kung si GM, pwede ito maulan, no? Doon maulan ka mo. Hindi na gani. Ah? Nagkatulog-tulit, hindi na gani. Gani ka kung sige mo. Ano ba sa nagtupa lagi ng ulan? Ay, nalagay ko rin bagyo pagka mo. Ako ba, hindi maganda ko na tayo. Yung nasa mag-aga ako sa mapang pa. Ayos, gid. Ba? Ayun, di purma. Si Papang man ba? Kasi mapang gani, kinakawit sa ambon ng biyong ko rin gabi, gani kinagatulo taliti, pero hindi ba niguro magdugay, tulo taliti. Oo. Ano lang siya, doon ka pa mo lumabatsag, labi ako kinanglan, mga aton bisingan, ng aton kadutaan. Damo kwa na, damo galog yapon dyan na. Damo-damo pa man, pero kasanan sa nanabitan, hindi dulo ma. Do ano na naguro? May galong? May galong, pero pugtak-pugtak. No? Hindi Dulong ganyan pugtak, natipon pinagimam yun, mo. no? Kay, basta tugnaw galing panahon, ano ganyan may ara, ganyan kasalir, ganyan tulutalitsi. Oo. No? Amo naguro nga, karon nga gabi, may nagatuloy-tuloy, pero may araman nga hula, man dayon, hindi magida sige-sige, action na rin, no? Oo. Karon nga gabi, 14 lang biyo na mula kami sa may north nga border. Oo. Dito kataway, walang tol, ibot kami sa may Banago, way man tumi nagka-standby sa ilang checkpoint. Labot kami diri sa may barangay 1, barangay 2. Way Ano ba ito sila nga wala ka standby? Check po, wala ba pulis? hindi may pulis, Oh, pero wala to may hold sila, no? Oo. Okay, usually may gina-hold na lang sila sa inner checkpoint. Karang gabi, wala sila, no? May gina-standby dito. Even dali sa may barangay 2, ho? Oo. Wag giguro sa may Salawayo na, kaya paano magpasaway ka nga pating army, galibot, mangiraan. May deployed galing armies, Bacolod, Rick, tingala ko naliga, kita ko nga mga army na tinga gari-corrida, yaman. Sa din? Sa Bacolod, bala? Oh, ay, ano yung kapulig ng army subong sa pulis ta, ni Corrida? Gani, amo na gurong kulbahan gitang mga pumuluyo man. Oo. Mga pumula samtang gari ko riday ang mga army mo, bit mga long-arm, di ka na magkulba, bla, masulod ka, kon, dalasa. Oh,
Gani man. Sunod kagid sa mga mga protocol kay ti gabulig ang tanan. Oo. Ang army bla kasi giman de korida ayos sila ginatutukan nila sila mga numbered barangay bla kag mga informal settler. Dili mo sila pero makita barangay 1, barangay 2, barangay 3, tuktok ni mga numbered barangay. Oo. Dili na sila galibot diri kag kisa gani ka tener gid sila no. Gani. Tiniran nila kisa gila susulod nila mga iskinita. Tamo na kita may nakita lagi na pang bitin nila dalon gid nila ya way na ayo actually. Gani. Makita gid pasaway kaya diretsuhan na gid yon niya dalasa gid yon. Except na lang kung makita nila ka pasaway may problema sa paminsaron kay ti probayan na nila no. Oo. Like the law man gali ka COVID ning may mga garsan virus kid dalan. Wan niya punaw ya. Why po na? Okay, tiga obserbar gini sila social distancing. Oo. Di siyempre wala ka, hindi na natin, ay masyado, may nagkapalapit na sila mo. Eh, kung social distancing, maduhol ka, bulig mo, medyo layo ka man. Social distancing, Japon. Ito ako natanik na, no? Dogat rin ulit, tumayo na lang magabuang, tanikit para distance sa makadulog distance sa iban. Gani. Tiyan mo gina ang katabo sa Bacolod. Tsaka mo siniuras, why na masyado, why na mga balaligya, no? Why na sa may nagabukas na action erect nga mga balaligyaan, no? Okay. Tamyaw ko taga, Abada Sky. Oo. Kamal Castro family, kaporo-kuro, kuno gasaon sila sa manamit nga kinilaw sa CNZ Resto Bar. Wow, sa din na. Ni Kay. Si Kay mga Castro family, gili sa may Abada Sky, monitor sila na action dyan? Oo, gakaon sila gani kuno manamit nga kinilaw sa GNC Resto Bar. Wow. Ari pa gido mga amigo nga police bla si Police Staff Sergeant Ray Marvic Doyo, si Cecilio Villarosa, Okay. Robert Tagiwalo, mga pulis na nga mga amigo ni mga kabreks ni PO3 Randy Ramos. Okay, may gabi lang sir. Mga membro ni isang SWAT guro ay kundi ko magsala. Basi kiti mga mo ni oras ba si assignment sila? Base kung galibot sila sa karibal ni ng Bacolod City Mobile Force Company ba sa lakyan lang ng back to back bla? Okay. Oo. Basi galibot sila guro kay TBR gininasay na mo sinunas. Balikan na sa Action John Diaz, no? Report sitwasyon sa Metro Bacolod. Kapagli, abi ko dula ka na. Kilala mo si Sunny Boy Arnaldo Paladar? Hindi ko familiar siya. Kilala mo naman kaya bla sa akong relo bla? Okay. Si Sunny Boy Arnaldo Paladar, kag bilog yung pamilya, ka monitor mo sa aton dyan? Mayang gabi. Demos talaga ang mga kapulisan naton. Buwari pa gito niya si agent ni John Diaz, join ko siya Factor UK. Sa X-Factor UK, kuno ipaintrahon ka ni Toto Samuel Castillo Armita? Ay, mauyata kayo na. Live lang magdaog. Takaga, hindi na ka mo makilala, no? Sa X-Factor ka kuno ipasali ni Toto Samuel Castillo Armita, kuno? Oo. Pwede mag-alis sa Idol Philippines. Hindi ka sa kwan bla, sa galakaway ng ABS-CBN, no? Nablang brother, nga na? Ang Pinoy Big Brother? Oo, Pinoy Big Brother, wala nagli, no? Ay na, kasi wala ABS-CBN. Subong mo. Gani, no? Todo, no? Dason lang, Dason masulod kami da dason. Kaya para bala mabala nila kung kano kalakas, kano kagaling, kano katibay ang ating katawan. Malalaman yung hinahanap kung si Jan ang sugata, yan, no? Kamang gabi kay Kapitan Madeline Diaz, kay Sir Jonathan, sa Barangay 18. Monitor sila? Monitor, no? Karon nga gabi, sa direct. Gapuro-kurok. Tamo gapuro-kurok ko lang gabi, kiti. Ang mga guard bala, ang mga police nga naka-standby sa may guardhouse, sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Conopo, naga-monitor na, no? Sa Action Radio Bacolod. Sa may ilang kwan, sa ilang guardhouse? Yes, pagsulod mo gid bala. Galano gina even hindi ka na mamangkot kun pamati na sa Action Radio Action Elect. Ibanda naga Facebook Live panaday, no? Ang gali ang nagabantay sa may border bala dito sa may syudad sang Iloilo nga mga pulis na tondri ngalin sa Bacolod kag Negros Occidental pero dito na assign. Nagapamati ito, no, via Facebook Live. No, dito sila
Iloilo, pero kapamati sila Aksyon Radyo Bacolod, kaya taga Bacolod, sila ko mo, Okay. Ako timi at tumanto Aksyon Radyo, man hindi taga Bacolod kami, ha? Damo na niya ka nami, gali siyang tigog ni Action dyan, no? Abo, kuya, ka naman. Buyag. Liwat na yung gabi, ha? Sa taga Abala Sky. Si Kuana, si Iboni Butcher sa Germany, nami asi mo tingog. Taga pamati na si Ebony Butcher ko. Ay, hindi. Sa Germany. Oo, may gabi lang. Si Sir Edwin Pineda sa New Jersey, pero may giniya. Gani, pero may ginagawa Oo. pa mati. Alin sa aga, sa mga gabi. Di ba ako lately, newscast ka pa mati na siya. Gani si Tokayo ko, Eric Moico, gani ga-monitor man, no? May gabi Tokayo, Eric Moico. Oo, buson to na sila. Talapit lang ng Disyembre, oh. Kaya kita na Tokayo. Bira ko sila kailangan mo nito Paskwas ni. Oo, bira ko to na sila. Talapit lang ng Disyembre. Gani. At ito, hindi man nagurubabulubod lang. Ang classmate ko sa Hong Kong ho, si Merly Dolido Magallanes, sarap man ho, ah. May gabi lang daan, ha? Yan. Sige, nasa agad doon Sila. ka pangulit to si Police Captain Jun J. Libabla. Sa Kanduni. O, kandun eh. Oo, Kanduni na sa Subong. Gani, bako do dugay na ko tuway ka lagaw sa amon sa kandun man eh. Ah. Adapson, Taga Kanduni, ito kay Sebila, kimo ya, ah. Ang roots ni nanay kay taga kandun na sa dito na sa aking bata. Ay, gali. Katika pa mati Subong si Kuano, si Captain John G. Liba sa Kanduni, oh. Gani, sir, may gabi. Mga kapulisan niya da, nagapapati gani. sa tunda. Oo, ano ba ito, malayo pa hindi lang ang lugar. Oh, John G. Pero okay Liba. lang na, no? May gabi na sir, agapatamiyaw, liwat, plus kay ko, no? Kaya nagapamatik ito sila ko sa Bada Sky, nagakaon sila samta, nagapaurok-urok action na karon nga gabi. Si Kai lang yan ginatamyaw na pero may yamangot prostata is nanay daw wala na ginagrit. Gani, No? ano ya, pero ang pamilya, na bilog na pamilya, family Castro, dala sa Bada Sky, na? Si Grace Miton kausing bla lisineta sa Manbil Royal daw. Oo! Ga pamati man sa aton siya wow nami sang imosong. Wow, salamat, Gid. Salamat, Kagawad Gid, salamat. may gabi kay Kagawad May action na rin. Arasa. Oo, way good. niya gabsins Kagawad May Kagawad may noble. Oo. Ang mga dyan na si Daniela Castro, wala mo na ginatamyaw ni Kaikay. Ay, gali ka. Oo, kay Ti Malipayo ng mango, di ko mabati ng alas. Si Kathleen niya. Kathleen ng? Kathleen ng bayan. Kathleen ng bayan, Kathleen ng buhay. Ni sino? Ni Jay. Tita Michelle, may gabi Tita Michelle. Sino na si Michelle? Ati mama ni Jay, may pakilala to na daan. Tita Michelle. Okay. Nakilala na guro ah. Tita Michelle, meet Kathleen. Oh. Kathleen ng JM. Puwerte. Magandang gabi, na? Si Marandi Ramos, gali, kuha na sa gali sa buong ranggo, gali, police staff, police senior master sergeant, no? Oh, yes. Police senior master sergeant Randy Ramos. Randy Ramos, may gabi. Ang equivalent siniguro is PO1, no? Staff Sergeant, SPO1. Police senior master sergeant, no? Sergeant. So, ang equivalent siniguro is PO1. Ang senior, Police senior master sergeant. Previous Staff Sergeant, SPO1. SPO1, oh. Gindimot siya, promote ko. Promote na ni si Subong. Promoted na, no? Oo. Tuson, gani ba't di ko promoted naman to? Uy, ang ako namigo, si General, Subong? General, no? Jan? Balikan tayo sa section Jan Diaz. Si Harold Tuson, nga formerly police BCPO man, dugay man sa una sa BCPO headquarters. Subong General Action Jan, no? Brigadier General na Saxon na rin. Brigadier General Harold Tuson. Yes. Formerly Chief of Police sa San Juan, dugay sa San Carlos, ang una ni. Why ko na nasanaptan, guro yan. Dugay sa una sa San Carlos, dito pila katuig sa una sa San Carlos, ang si Gobernador, si Bong Lacson, mayor pa sa una sa San Carlos. Dito na siya. Ati sa kung ano na sa Brigadier General, pwede na sa ka-regional director, feeling ko sila naman na sa assignment na Xonerec. Laban, Wala, Colonel Gilbert Guerrero, ang spokesperson sa una, sa PO6, bala? At isubong, provincial director na, ka Iloilo Provincial Police Office, Sino? IPPO, si Colonel Gilbert Guerrero, tula sa una. Ang spokesman? Oo, spokesman sa PO6, full-fledged colonel na siya? Oo, na-promote siya. Full-fledged colonel. Subong,
ang provincial director kay Iloilo Provincial Police Office. Bawal ako mga break yung inatag man siya, no? Okay, na sa bahay doon head na sa sang human resource something sa Piero 6. Oo. Ti subong full-fledged colonel na siya. Tiara sa nagapongko bilang IPPO director. Okay. No? Birthing mga promotion kay si Colonel Lucas bingin buslan niya bala. Yung promote ato na sa national office. Oo. Sa PNP nagito kay Tinigrense Ilonggo daan ng PNP chief mo. Gani. Amo gini subong tiyempo nila para makapuro-kurugan matukag kulit-kulit kay kay PNP chief. Kung wala pa makaproplastar man sa ila posisyon kati more on promotion mo. Gani man. Damo na di promotable. Abot ko si Captain John G. Liba kung saan sa ma-promote major, ha? Gani, dugay-dugay. Dapat promotable na eh. Amo na yung mga chief of police nga masyado kapisan. May Captain John G. Liba, day Josette Catonina, no? Oo, na. Sila day Ulit, no? chief of police ang bago, bla? Si Sina? Batos-batusan. Major Batos-Batusan. Amo na yung mga... Promotable na si Major Batos-Batusan. Sila na day kwan bla sa chief of police na Castellana bla, mga grupo mga migota. Bustamante. Si Bustamante, oo. Do mga na sila, mga promotable na sila sila ni ang guest ko sa Domingo sa police files nato nga program si kwan ang chief of police ang Magalion. Sino subong man? Si lipat ko sa ngalan nga ni. Kapitaneson, di ba? Captain na sa subong ang kwan ang chief of police ang Magalion. Do hindi na familiar sa ako actually do bago na siya eh. Bago na siya si Babor. Babor. Oo, si Captain Babor. Okay. Formerly Kageman Deputy Chief of Police ang Isabela. Okay. Hindi gali, the YC ko nakagi deputy. Naka-YC. Daw pilanto sa kabulan ng tiner to sa Isabela. Doon siguro na nakabulos kay Major Parito that time. Correct. Oo. Doon siguro nakabulos kay Major Parito eh. Pero ini nga mga tuig, di mo sa mong promotable nga mga official natin. Si Estopa, promotable naman eh. Okay, nakatapos sa schooling. Sila na ni Kwan, ihado ko bla Captain Patadlan. Mga going major na nasubong. At ongoing subong schooling si Captain Bonilla. Bonilla subong ti schooling naman si Pastrana, no? Pastrana. Si Masangkay. Schooling man si Masangkay schooling man, di ba? Damo sila schooling. Mo si Kwan nasa naman schooling si Ma'am Vargas. Feeling ko yalang gid ang Station 8. Oo. Ay, matag ko hindi kasi pagbuyan ni CD mo. Galing sa buyan kasi kulang-kulang sa buong official ang Kwan, ang BCPO kasi sa buong ang mga ara sa nag-schooling, ang mga YC sa buong mga police lieutenant ng ranggo eh. Gani man. Sino to sa una ang Respo bala action elect? Si Kwan ay promoter sa buong si police Lieutenant Alan de Guzman. Lieutenant na to siya. Oo, lieutenant sa buong da. Yung kapaga siya sa kung pre kung magmayo bala kagway na sang rekorban shot ato sa GNG Oo, kay dugay-dugay man sabla nag-sespo. Gani. Pag sugod bigay sa radyo, deputation mong. Gani. Tapos nag-sespo nag-respo sa dayon, dugay man sa pag-alabot nag-lieutenant na sa subong, no? Damo na subong na promote ng mga migota. At least Kaya pasalamat. napagit bala ang deputation una sang BCPO? Oo. Nga arat to kay Region 6, do promoted, guro ay. Promoted man. Ang sa PCR bala? PCR sa una. Ang subong, ang deputy bala sa una ni Sir Ebreo that time. Oo. Si Kwan, si Romanillos? Oo. Promotable naman. Colonel naman. Colonel to siya mong to dapat ang sa posisyon niya na full-fledged colonel siya. Feeling ko na promote sa katutungan sila Colonel Guerrero. Damo naman sa mga kilala kag mga migot nga na-promote. Tapos pasalamat man nga na-promote sila. Gani. Oo. Ga-work ang hard work man sila action direct, no? Pero ano gito, kay Kabalokan sa may barangay Sumag, na sampulan gito si Police Lieutenant Gilbert Batiles, kay kagabi, kay sa kagaon, may isa galito duha ka mga lalaki, nga naglabay sa checkpoint action direct, hubog. Napakilala ko ng mga maestro, manunodlo sa DepEd. Sige, balin ni sa Pulupandan, kipamangkot sa pulis, si Kabalokan Police, basta gari outdoor checkpoint, strict daw
ginangitan kay gid ID, bisan pa gambal ka nga por kay pakita mo gid ang proof mo. Gani. Kaya tabo na di kuno nga do yan pagayuan sila pa-proof, napailan sila ID, ibang ipamangkot sila nga curfew na kagaon na 1 AM ara pa sila sagwa. Sus. Plus kubog pa sila action ereka. Abaw. Ginasanguli, si ginistoryanay, ang pulis nagpasugot, na ti pulis na nakamo diretso ha, kaya ti apol man ka mo para wala na, hindi na kamo manan sa dalan pa. Te. Wala ko na pulo ka minutos ang nakirigad, nagbalik ang isa ni kalalaki, Oo. naging kilala kay Edwin. Pagbalik, yaw na iba ko binuyayaw ang pulis, action erek nga, duway mga negro kabalong pulis, kung anong sala nila, Tunto, no? binuyayaw yung kuno ti gingaan na verbal warning nga untat na wala ko na naguntat gyapon. Aba, kapag itagad-gad. Oo, nagsigi. Tambas ang pulis, nanawag ang pulis kay Lieutenant Batiles, ang baliw Lieutenant Gilbert, dati dakpan nyo na lang, dalaan na lang sa station na ako sa police station, para dikto na ito na storyahon, titiktok yung proseso, galing kay Tido, hindi kiguro madala action elect, Gani. ang ginimo, ginasulod sa selda, pasakaan git kaso, do mga tatlo ni guro ka kaso, nga tubangon niya sini, Magaling ka maangko naman ng premyo yung mga ginapangita. gani, ang ba na ito ni Lieutenant Batiles, way man galing maginimo nga malain siyang pulis, galing kay ti medyo sa probinsya sa makaulubog ni Limnon, Oo. siguro nakabuya guro sa mga makaangkang mga tinaga, at dito wala maguro kabati bagting ang pulis na malati, total kapoy na kami di kabantay, Oo. yaw-yawon mo ba kami, at idanon tinanamon sa police station, kambali Police Lieutenant Batiles pasakaan sang kaso. Ang bali ang maximum tolerance kami tanay sir, galing kiti kung mga muna cases bla. Oo. Isa kinalamugin man sila patilawon, ti basib lamana daw. Gani. Ati amo na yung tabo, gin pasakaan sige na sa ngapon sang kaso, do tatlo gini ka mga kaso. Actually, kung uli na ibaluan, hindi sa kili manunudlo. Diyos. Hindi sa kili maestro. Administrative aid lang siya gali. No? Sa DepEd. Tala pa ng gadgad nga nag-away pa siya sa pulis siya. Kaya papuli naman siya. Agin balikan niya kuno magani ko kabalong pulis kung anong rason tigba siguro lang sa sobra ka ubog Oo. na init guro nga tuan pa sa requirements kaya balis Batiles may insindihon mo na nangangayuan kagid kay nagka-checkpoint kag una best curfew na launa sa kagaon ara ka pasagwa Oo. di ang bali Lieutenant Batiles way naman naguro klase sir Gani. ara ka pasagwa iya mo na sina oras kagupog ka pa no Nami nga mga ari tao. si no? no si Lieutenant Batiles. Ano ikaw ka sa Department of Education, no? Allegedly, ay ang paglaman sa public school teacher. Okay. So, sa pagtilipay na ito, found out na ito na trabaho niya sa administrative aid. Okay. Sa diili sa na tabo, sir? Dapat nila taboy na ito may border talok. Border talok o sumakman. So, wala na po hindi mga alaul na tangkadaon. Okay. Wala nga na mga personnel dito na naglabanin sa checkpoint. So, kami sila, tapos, nakakot na nag-agin sila dito, nakatanggat sila, gawa sila mo, ayaw po siya. Oo. Then, habang nagpundo nila sa checkpoint, pa sila, nakita nila mga dokumento nga sila sa guwag ka at mga malay. And nagpanilaan din sila public school teacher. Oo. So, siyempre, ang naganing iskan may skill nila ay kinaglan siya lang imo pagkuha. Kinaklaim nila nga allegedly nga sinaguno ay pwede niya magawa anytime kung gusto nila dahil muna ganing may public employee nila. So, bali, nagipag-discussion sila sa tawag dito sa checkpoint. Okay. No? Despite ang ilang kakulangan, so, nagpanawagan ni Santo na nga po sa mga tao dito. Siling ko naman, advice ko naman siling ko kung okay lang naman sila, wala man kasi siling ko as humanitarian consideration, ipapano na lang ninyo siling ko, nagpasa na lang ninyo pagpapolio na lang. No? And then, observe nila sila under the laws of skating doon. Okay. So, ang mga pulis ang atang masang permission sa ilang mag-poli na sila Oo. Poli, ilang minutos to, pagbalik ang isa sa ila. Ang isa
Yan ang buyayaw po siya sa ato nga mga personal dito, ang kaibahan ko po dito, ang mga pangyari, ang atong mga pagtutangin dito. Okay. So, sa mo sa time, ginapanagyan ko siya nga magkalma lang pero hindi no? Kamo nga mga tinadaan nga ginahapon sa ating tropa, which is nga kalahin pamatihan kay mga hapon ng oras may magkanaganap ito mga private vehicle. Okay. So, ang response sa atong police, impletadong ginatagay sa verbal warning until sa time na hindi siya magpapig, ginatagay sa pag-aresto. Okay. Oo, sir. Nagbalik sa sir, mga pinaka minutes right after, sir, na nakahali na siya. Hindi lang, madali man lang siguro, mga almost 10 minutes siguro nga nakawan na pumalik siya. Okay, dati lang yun, no? 10 minutes siguro, ito nagbalik siya, nag-dispatch ng tropa dito. So, buti yung sir, yun lang nakita. Buti yung sir, yung please, okay sa'yo, sir. Subong, kaya ginintaylan natin siya sa Okay, balik ka sa Action John Diaz. Ang in-interview niya, ang Chief of Police sa Station Number 9, muning nagpuro-pakilala nga maestro nga nagpamuyaya, pos pulis, ano naman niya nga, ang gad-gad sa tao, Action John, no? Please come back. Yes, actually, kamo to si Police Lieutenant Gilbert Batiles, ang Station Commander sa Station 9. Amo ginamba ko ang gadgad sa tao tuod nga kamay lang ni Soriano. Police kinpupuli ka na. Papuli ka na, mabalik ka pa ka mamuyayaw ka pa imo. Ano yung klase tao naman, no? Gani, kabulo ko nga kapoy nila sila kapula bugtaw man kagaon gabantay pa sila. Tapos balikan mo lang yung kagbuyayabon, doy di mo ako. Dapat gitagaan gidleksyon ni siya kay kung naimo yun sa pulis, how much more sa mga ordinaryo lang nga tao? Gani, amo takto na action na rek, no? Nga may mo agit sa iban. Kaya ba ni Lieutenant Batiles, ati prigin pa sa kandis sa kaso, sining hapon action na rek. Ti subong sa pilas na kabilog? Siya lang isa. Okay. Ang duwa ito, naging palakat man to ya. Ang isa ay action na rek kinbuyan, kaya way matoy nagbalik, way naman to'y labot ang isa action na rek. Okay. So siya lang dyan isang finance ang case, no? Amo na si Edwin, do 27 years old, dari na sa uno katinis makulog, kaya dari siya nagatrabaho, pero according kay Lieutenant Batiles, taga Iloilo, ginisaya, no? Tumandok ni siya sa Iloilo, Action Eric, no? Taga Iloilo. So, pamana, ang aton dito gipadulungan ay iba ng border ganin naton, do ka-peaceful naman kung tanik kung wala naman resistance, na nag-cooperate lang ang aton nga mga ang motorist action direct, ha? Mga ka-action na dugang nga balita batian sa aton yung pagbalik report, pero sa aton mga ka-action tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa aton lawas, among pag sa magtumang sa matagado ang tanan. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa betula sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat Kid Action John Diaz sa Third Abet Live Report sa Patrol 2. Balikan na lang si Action John Diaz sa iya sinidugang aksyon balita sa later part sa atong siningapagpangagad. Ang report na Action John Diaz ang ginadulong man sa karawan sang live.
So, John Diaz, ginadulong si Sakawan sa DTX. Public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Magabidira kay Sir Edwin Penada sa New Jersey. Happy listening and God bless. Importante lang ginatamyaw tadira gali sa happy listening sa kay Mrs. Abilinda Carrera kag sa kay Mr. Itong Carrera sa pakaisa ni Migo Cormando Cabeles, si Rolindo Cabeles, naga-monitor man sa ato, no? Kag ginapaksyonan ang tanan nga mga himata, kakilala, kaparentian, abyan ni Aldrin Cabeles, ginapaybalo sa inyo, ay ni siya ang napatay. Ang lubong hiwaton sa Setyembre 21, alas 9 sang aga sa Granada Public Cemetery. Ang nagapaksyon, ang sining utod, si Migo ko, Armando Cabeles and family, ang nagapaksyon. Si Migo ko, Armando Cabeles, sigurado ko hindi siya kapauli sa lubong sa sining brother. At itungod man sa mga kasablagan nga dito mapayiway, may COVID-19 pangadaan. Some other times makabisita gina si Parimando Cabeles sa sining brother nga napatay nga si Aldrin Cabeles. Our condolences sa pamilya Cabeles, halin diri sa kapamilya sang Aksyon Radio Bacolod. Condolences sa pamilya Cabeles. Ang gabi dira sa kay Jude Galis sa Makawili, kag kay Mami Elsa Berry, Brajidila, kag kay Toto Buknoy. Nagapaurok-urok gid amati sa Aksyon Night Patrol Program. Ayos! Sa kay Mr. and Mrs. Lowy Di Paula and family sa mga Dungganon boys, naga-monitor gid sa aton. Ginatamyaw taman dira si Kagawa Joscoro Silva Jr. sa Barangay Zone 5 Morsya, alin kay JP Ahina ang panamyaw, no? Sa kay Toto Miller si Kenya Cañete, monitor man sa aton. Para ko minima kapi-kapi ni Toto Miller si Kenya Cañete. Si Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid, araman ga monitor sa aton sining pagpangalag. Again, sa kay Tokayo Eric Moico, happy listening. Sa kay Lisa Joy Ilon Amoroso, Mr. and Mrs. John Kagpriti Mahilom, sa kay Jo Marie Caliso Gomez and family, happy listening. Sa kay Toto Rayjan Tan Villalun, sa kay Dennis Richard Tibor Roma, kag sa mga taga Energy Fans Club, ga monitor gid sa ato. Salamat gid sa inyo dira nga pagpaurok-urok. I-check tara mga report na gikan sa aton sa mga correspondent. Live report gikan sa may syudad sa Cadiz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Update ka balita sa Cadiz with Aksyon Roger Gotib. Jer, may gabi, please come in. Yeah. Aksyon Roger. Okay, no, utot ang linya ni Aksyon Roger Gotib, no, live report in Cadiz, no. Mga update sa police report kag mga update sa COVID-19 man, no. Aksyon Roger, please come back. Yes, Aksyon Direct. Harana. Okay, go ahead. Okay, ako ka lusot ba? Klaro na, klaro. Klaro na, lusot na. Paano siya, nakabuelo na.
Ang pinakamabilis aksyoner diri sa may syudad sa Cadiz sa aton dili nga mga police report duha ka mga persona pinang-release kay na matapos nila kagabi ang ipangdakop bangod kay nag-inom pagkatapos na nag-inom ba nahubog na amot ano hindi na pagsindihan ay nagtinapungulay sa Diyos. kagini sila ang responderan gray no sa mga barangay tanod pero nasunod ba rin ang kapulisan kaya antes ng responde barangay tanod dito tawag dayon sila ya sang police assistance action ereka now ang mga suspitsado diri nga ginpangindosar sa bahin sang police station nga responderan sang aton sila nga mga kapulisan amo sa Darwin Bilbao subing-subing 26 anyos sa gidanda sa barangay actually taga Silay di siya pangayaw no taga barangay Ginulawan sila sa Silay Okay. pero ang ariman ni siya diri sa bahin sang barangay Son Juan kaya ang sinagan ng encuentro mo si Ronilo Umangayon de la Cruz sa 48 anyos sa gidanda residente yes Talabaan sa sitio Talabaan barangay Son Juan sining siyudad sa Cadiz suno sa report ay ni sila ang yara nga nagainom-inom ni sa uli na hubog na at then pag hubog gamot na ano man mo nga nagpinanag-golpe lang mga tao to nagkibot kaya man inabuyay sila yes ang ilay numol Diyos. so mo ini ang rason kung nga nag-responder man makatapos ng kapulisan kaya gini sila ang pinagdakopa kagin lupot diri separado sa ila sinitagsa-tagsa ka mga selda no? So tungod kay gawaras kay hubog kay way may mo kundi nga separahon sila sa selda pero ang balita kasi kay na nagregluhan na naman kag gini sila ang na-release naman din sa custody sang kapulisan. Ay sa direk ka Iloy pagit aksyonerik ang nagpa-record sa pulis kay ang sila bata lakat na dula way na makabalik ka. Walin pa sa tong September 15 alas 6 ng aga ipa-record ni Estelita Dukay Dilantaga 66 anyos sigidanda sang Purok Sambag sa Barangay Daga sila sa Cadiz sa iya sining aligasyon sa tartapat ng kapulisan kaya sining bata nga si alias Neneng 44 anyos sigidanda suno sa iya may ara ini ginabat niya Commander Boss Breakdown na gini siya ang naglakat nga way nila matalapangdan sa nga na diskubrihan sa tupang tinarikdan nga September 15 siya sa subong way gid makapaulit sa Nereka Okay. ini nga bata yang babayi so kung sino man ang nakamulalong sinipaliw lang mag-text na kamo 0916-357-5827 daw lang ko na lang sige na paksyon na naton ang mga pwedeng nasabuyan o kung nakasapupo man kay alias Neneng anak ni Estelita Dukay dati naglakat ini kagway gid makapauli ang iyagal ni bata gilala kay Elina Dukay Dilan Tagaan alias Neneng so why ni makapauli aksyonerik hasta karon kag nagakabalak kagid ang iya sini of course nga Iloy sa sining sitwasyon. Daw sa pila na ton ka mga update action direct sa sining COVID-19 by the way ginaklaro sa aton sining sa aton sining pagdala sa balita karon nga ang DRRMO balakay man may nagagwa nga 18 kuno ang mga nagpositibo out of 31 ka mga membro sang CDRRMO sa second batch naging pang swab test aksyonerik nagabot ang result nila kapon kag ang resulta is out of 31 may 30 nga nag-negative ang isa wala man siya nabalaan kung positive o negative pero i-reswab siya liwat kay insufficient kuno ang swab sample nga nakuha. So, wala siyang may nag-positive sa second batch. Only that, atong first batch, may nag-positive ito isa. Pero, ini ang second batch, wala siyang may nag-positive. Ang 31, 30 negative. Ang isa, i-swab pagin para nga
liwat nga ulaton ang result. Okay. Now, kaina man Action Eric, nag-abot man ang result sa punerarya, ito ba nga nag-imbal sa Mars itong kastigo nga pagkatapos sa patay naging swab test ng positive. Oo. Tao, nag-abot naman ang result, negative man sila. Very good. So, kakas na ang perimeter fence diri sa may punerarya, pero why pa kita kabalo kung bala mabalik na ila operation, pero ang importante Action Eric nga ang mga empleyado nga sa sulod ng ipang swab test, nakapauli naman sila pamilya. Sunod sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez, sunod kay nabilong ini sila sa APOR, authorized person outside residence. So, 7 days ang ila sining quarantine prescribed abi. Okay. Pero naglapaw na sa kay karong adlaw, ikapulo na kadlaw mo. Kag nagabot ang ila sining result kagabi lang. So, kay nalagi na malagi sa nga ini sila ang negative. Sa apat naman ka mga miyembro sa pamilya dito sa Barangay Mabini sa tong ginkastigo kag napatay kag nason gin swab test sa sunod COVID-19 siya. Positive. Way pa Japon siyang result sila. So ginaulat-ulat-ulaton ang result man kay mo man ginaulat-ulat sa pamilya. Pero tilain sila yung sistema kasi sila ya daw exposed sila kailan ni pamilya mo. Whereas ini yung taga punerarya ya, tinagimbal sa marman tumatuon. Pero sunod pa sa taga punerarya, every time ko sila sa patay, naga-PPE na sila. Nagka-kunari sila sa sulod rin, labi na kung may mga ang ilas ni Balsamador naga-PPE man din na. Amala nga in-Action Eric na himo nga ang resulta negative, at least na kita ta kung ano ang ila sining resulta naawasan naman sila kasi kabudlay man sige ang nga kung ano gid ang resulta sa swab test. Update ng COVID-19 sa sulat sa kali 118 ng kaso, 118 ang kaso, kag ang active 44, ang recovered sa 70, ang isa patay mo to ang gigastigo. May duha nga mga ginakabi gining hindi residente sa Cadiz, transcend no, pero inaya kanya po ging-count nila diri. So 118 tanan. May 439 nga mga person under monitoring, pero 102 Okay, balikan ta sa action na Roger Gutib. Ang ginareport sa Roger Gutib, kung ni data no sang mga COVID-19 dara sa may area sang Cadiz City, no? At least san paano may mga nag-negative na nga nagguwa ang result nila. Action Roger, please come back. Yes, Action Eric, lati ang personal monitoring din 439, 102 gutok-gutok subong ang St. Andrew Park Place kay 102 ka mga gina-quarantine ito dito. Okay. Kag may 337 nga naka-home quarantine ka mo ginapangayo ni Dr. Maria Victoria Ibanez nga tani. Ang iling nga mga persona nga naka-home quarantine honest kag mag-stricto git nga mag-home quarantine Action Eric. Yes. And so far, daw medyo muli daw matulotawhay man sa bahin sang sunod sa Cadiz kay alas 9 nga mo di Corpio. Why na magigyan sa tao nagsaboy-saboy Action Eric sa tiyo na sa Corpio. So maling madulong na itong report, mga balita ka mga informasyon kapadalinias may gabigi kay Mr. Joel Tadia, ito Joel Ibasangko, nagapamati magdaton kay amigo na William Prias, si paring George na Ma'am Jenna, kagom course, nagapamati Malmigo, Nonoy Manggubat. Report, ika sa sudan sa Garizona sa balita o na sa aksyon, sa aksyon Roger Gutim nag-report. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid aksyon na Roger Gutib live report sa masyudad sa Cadiz. Ang balita naman ni aksyon Roger Gutib gradulong siya sa Kalawan.
Bayuta Vicente Similiano, security guard asang check-in. Gamonitor sa aton si Migoko Vicente Similiano, ang security guard sa may check-in hotel, no? Si Eugene Sapini, si Timpol Abilianida, Ryan Bayutas, si Carrie Briones, mga kaberks ni Vicente Similiano, security guard, mga fans ini sa Action Night Patrol program. Salamat kita, Toto Vicente Similiano. Ara de permisi Papang Nixon tahom ga ulo pangapi da sa pangigaron ka Circle Inn gani, no? Circle Inn da. Circle Inn hotel, no? Hindi kay check-in gani man. Si Toto Michael Arsenal ga monitor man sa ato, no? Sa Action na Night Patrol. Kung nagpamati si Eliani Ejercitado Amar, ang imo nga voters ID nakita ni Manang Sonia Bayra. Kwaom na sa may waiting shed sa may Lupit Church, no? Kaya ara na siya nakita niya, no? Manong Mario kay Manang Linda Berdifrado da may gabigid sa kay Marjorie Bolutati and family dara sa may area sang Lawrenceville, Barangay Panukoy, ga monitor gid sila sa ato, no? Kapitan Kim Monares sang agisa ni Mamaylang ginatamyaw kagid ni Akoy Jetroy, amo man si Kagawad Brian Teya kag May Faith Nunez. Gapa urok-urok man, no? Alin sa report ni Aksyon na Roger Gotib sa irawantang mga balita, Action Report, natipo ni Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari si Aksyon Percival Villamor, line number 3 sa report first. Mayang gabi, please come in. Mayong gabi, Action Eric, subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamat. Sa gihapon ang aton area of responsibility, moro matawhay sa mga crime bulyong nga nagaluntad sa 24 oras aksyon na Eric. So nagtanto kita sa area sa nga Moises Padilla, naglingling kita dito sa pila ka mga report sa blatter entry. Malinonggit kag padayon man ang ilang pag-checkpoint sa mayor minti nga mga dalanon sa area sang ginpanaan kag dire sa entrance mismo sang Moises Padilla dira sa cruising gate sang Moises Padilla going to Isabela. So sarado ang pagbantay sang pag-secure sang mga salakyan nga mga pribado kag publiko nga mga salakyan kag isa-isagid kapag kuha sang thermal scanner kag ginakuha man ang data kag subong man ang medical certificate kung diin sila nagalalin nga mga lugar. Action Eric, amo man ang area dito sa may ginpanaan ato man dito ang tropa sang kapulisan nga ginapamunuan ni Police Captain Randy Babor kag subong man ang mga alert team ginapalapta sa aton nga chief of police sa mga area sa nga checkpoint. So malinong kag mataway kag ang mga commuters nagasunod man sa protocol nga ginmando sa alkalde sa Banwa sa Moises Padilla kag upod man sa gihapon aksyon na Eric ara man ang presensya ni Vice Mayor Ayana Villaflor sa pag checkpoint mismo, no, gadulong sang mga kinanglanon sang aton nga mga kapulisan kag sang mga health worker nga naga-assist sa mga checkpoint. Usos kita dire sa syudad Ayaya sang La Carlota, Action Eric. So may area sila subong nga bag-ong mando nga alin sa kaya Mayor Dr. Rex Salandoon nga ang curfew sa sining tinion take effect ini sining gabi. Action Eric, alas 10 sang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon sang aga na Action Eric
ang pag-implementar sang curfew. So ginapahibalo sa mayor sa siyudad sang La Carlota subong man sang kapisan sa pagpamuno ni Police Colonel Junel V. Guadalupe nga magsunod gid ang tagsa ka mga pumuluyo sang mga patakaran sang among hagna sang siyudad sang La Carlota. Kaya ang aton kapulisan nagalibot sa oras sang curfew hours alas 10 tugtog alas 4 sang aga. So ang pulis magadakop sa mga tao nga wala nagasunod kag nagatuman sang mando sang aton mayor dire sa siyudad sa La Carlota kag ipapataw ukon ipapanaugan sang nagakahigo nga penalidad sa mga tao nga mga wala nagasunod aksyon, Eric. So ginapanugyan sang aton nga pulis nga kung may mo sa amo nga oras maga-stay at home, magtiner sa balay, kag kung may mga importante gid man nga mga kalatuan, so kinahanglan kumpariyo na magbakal sa bulong sa oras ang kagabihon o kung magadto sa ospital kinahanglan may ara gid nga tawag sa radyo, may communication sa kada barangay agud to nga ma-assist sang mga opisyal sang barangay agud to madulong sa nagaila kalatuan labi na gid sa hospital diri sa siyudad sang La Carlota. So gapanugyan na magasunod kita sa mando sang aton mayor sang siyudad sang La Carlota. So apon ang aton nga natipon nga mga information nga nakuha diri sa aton area of responsibility mayong gabilang sa kay Honorable Kapitan Chad Feria kag Kagawad Jofred Sapanta kag subong man sa kay Engineer Joseph M. Bultorio sa siyudad sang La Carlota. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Ayos, salamat kinaksyon Percival Villamor. Ang balita ng Percival Villamor, ginadulo naman sa iyo sa kalawan sa Santon Plus Coffee Mix sa Pagbalik sa Night Patrol, report ni Action John Diaz. Pagkatapos lang sa itong importante nga mga pahibalo. Ini nga balita. Ginatamyaw taman sa ato sining nga matag paramati ang padayog nga suporta kag pagmonitor si Corazon Villasis Gayo ara pa naga-monitor sa aton sining nga pagpangalagad. Ginatamyaw komandira ang upod kong guard sa RM Southern Trading, security guard Maraveles kag security guard Katubay sang Golden Field. Dali na kay Escudero dondon ang panamyaw, no. Ka-monitor man sa aton si Piper Parsley. Action Eric, pwede na kamo kahimo grupo sa December para mangaruling si John Diaz ang solo. Ay, puwerti, no? Ginatamyo taman dira si Gracia Perez Babor. Naga-monitor gid sa ato sa pamalagan. Thank you so much. Ano mo si Sir Captain Babor sang Magalion Chief of Police, no? Ricky Villaros dira, naga-monitor sa aton si Nora Villalun. Dira sa may Las Piñas City. Ga-monitor man sa aton pagpamati. Salamat gid, no, kay Ricky Villaros. Ginatamyaw taman dira may lang pagpamonitor kag pagpamati sa kay Mirasol Ticao, no, Argabito Divine Gracia, no, Santa Risa City, si Gracia Perez Babor, again happy listening. Ginatamyaw taman dira Vanessa Mayo,
gapamati gid sa aton sini nga pagpangalagad si Kurt Jos Kabihin. Happy listening. Teresa Oliveros, happy listening. Sa La Carlota City, Barangay 2, Elmer Almorato, sa kay Vryliant Unil, happy listening dira, no? Si Unil pay Puniguroy, no? Gapamati gid sa aton. Jocelyn Arcibita Ulak, Elmer Helsana, kay classmate Merly Dolido Magallanes, happy listening. Jana Joy De La Torre, sa kay Bibi Jolie Vincent Villagracia, no, sa Hong Kong. Gamonitor man sa aton sini nga pag pangalagad. Ryan Chuamay Pidicar, no, happy listening dira sa inyo, kag mayo lang nga pagpamati, no, sa inyo palatuntunan, no. Eleuterio Parcon Dayon, gapaurok-urokin sa may Purok Santo Niño, Barangay Pahanokoy, Kilid Suba, Balayko. Ay, okay. Halaw na dira to Eleuterio Parcon Dayon, no. Sa kay Shane Marquez, happy listening na dira sa imo. Sa kay RG Roberto Lamis Jr., Robbie Rosmi, happy listening gid. Kay Cheryl Dulaka, no, sang Dubai. Mela Roldan sang Handumanan, no. Mila Roldan sang Handumanan, happy listening. Apo lang, good evening. Kay diraman si Isabella, happy listening. Sa kay Mitch Sabidong, no. Elisi Marin Galabasa Gordoncillo, happy listening gid. Salamat gid, no. Dara sa Barangay 39 Lisares Avenue, kaparok-urokin si Bibing Dagia Bautista, si Rayjan Villalun, kinatamyaw niya gid ang mga taga-barangay Purisima, Manapla, no. Kay Adfi Casires, happy listening lang, kag maayong pamati, no. Sa kay Julieta Montelibano, Cheryl Edgar, happy listening. Sa kay Aris Crutos, sa kay Hick Cercado, Buena Vista Leo, happy listening. Erwin Juanilio Sante, happy listening lang. Sa kay Ruth Kuzawa, sang Tokyo, Japan, happy listening. Lilian Tangob kag Andrea Mungkal Sarsya, maayong gabi. Sa kay May Demeris Achimar, sa kay Gaal, no, happy listening. Welly Salmingo, Mendoza Lauyan, Rimando Hiner, happy listening, kag sa aton nga matapalamati. Balikan ta ang ato siri nga palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Pabalik diri sa ato nga pagpangalagad. Sa liwat, ginatay matara, happy listening sa kay Kapitan Kim Munares, sa nga Gisa ni Mamaylan, sa kay Kagawad Brian Teya kag May Faith Nunez. Alin sa kay Akoy Jetroy Akoy in action. Ayos! Balikan ta si aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Report! Action dyan sa Balika Report. Please kamak. Sa ilo na aksyon sa kontrol kapag dumanas ng 302nd Infantry Brigade ang Philippine Army ang 94th Infantry Battalion. Sa Philippine Army 3rd Infantry Division o Internal Affairs Officers ang 3rd ID si Army Major Senon Pansito III. Hindi nga desisyon ng kabayang sa ila adjustments ang 3rd ID ang dumatigayon nga mapapas ang karakasan Isla San Negros ang pagpayagdali ni Pansito buong may aragi lamang 5 ka mga
existing mga fronts ang New People's Army kon NPA isla sa Negros kag Kinahanglan Manila sunod diri sa iya nga magpatuman sa counter strategies. Kinaubra karon sa Philippine Army ang mga one-on-one approach na ginapatuman batok sa mga rebelde kung sariin tagsa ka mga front na mayara man na infantry brigade nga nagka-assign sa ila muni ang ginamanduan na magkontra batok sa mga rebelde nga grupo ni ang pagpatag diri ni Pansito Actionary. Dukang pag ni Pansito napisar nga ginsaylo ang kontrol 302nd Infantry Brigade o Brigade Actionary pareho sa gihapon ang lugar sa operasyon nga sakop sa 94th IP. Dahil sa gihapon na makatutok sa CN2 Central Negros Front 2 sa Southwest kag Southeast nga bahin pero the same lang sa gihapon ng area of operation. Ang naglain according diri sa iya ang supervision is adto ini 94th IB yara pa sa scopes before ni Army Colonel Inocencio Pasaporte 303rd Infantry Brigade but karon saylo na sa 302nd Infantry Brigade. Pagtagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa bato na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Right ka? Salamat dyan, there you have it, ang kabugusan naman nga papagalagan sa Action Light Patrol Program sa Webes nga edisyon. Magatakop ini temporaryo balik ini buwas Biyernes, sugod alas 10, tubtob alas 11. Pagi sa naman kita magatakop ang ato sa mga patrol unit report selection. Ang nagpagalagad yung gabi sa kay Action Roger Gutib, Action Percival Villamor, sa kay Action John Diaz, of course, sa Action Papang Nixon Tahom, ato nga piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol, New Central Action Dale Salazar, Technical Partner Studio A, sa kay Broadcast Engineer Henry Spolgar, back up sa kay Security Guard. Tunog ba numa back to back kay Security Guard Company. With the expert, Action J. M. Bikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Tulok Sila Sang Bago, si Broadcast Engineer Bernie Bilecanas ang Batang Suway, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa kalas ang station na manager sa Action Radio Bacolod, Action na Magbanwa Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang yulagat ang Kurman Action at Patrol Program Lunes, Tubtob Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa na kasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw gid makalipat atis pagtulog, magpangamuyo. Sa inyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action!